Sa Good Vibes, isa ka negrense nga fashion designer ang nadala sa New York Fashion Week. Siya ang nag-oobra sa mga gown kag costume sa mga kandidata sa nagkalain-lain nga beauty pageant lakip na sa Miss Universe. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Ini ang mga obras ang kilalang international fashion designer nga si Kirsten Regalado nga nakabase sa Estados Unidos. Kuha ini sa New York Fashion Week sa Pebrero, isa kadako kag kilala nga fashion event sa kalibutan. Ang mga obra ni Kirsten ang nagbuka sa isa sa mga premier fashion show sa Fashion Week. Magluwas sa pagpakita sa iyang mga obra maestra, nagatudlo man siya sa mga young designers sa among nga event. Sa New York, ang akon sila actually nga role, naga-coach ako sa mga estudyante sa Parsons. Nakuha ako nila para mag-coach sa ila in preparation for their New York Fashion Week para ang ilang na ginatawag nila nga presentation makapasar sila sa ilang mga final exams. Si Kirsten na taga Bacolod, nagtapos ang kurso ng Medical Technology sa University of Negros Occidental, Recoletos. Sa pagkado niya sa Estados Unidos, wala niya na mapraktis ang iya pagka-medtech. Nag-concentrate na siya sa iyang hilig nga amo ang fashion design. Halos duha na siya kadekada sa US kag nakahimo na sa ngalan sa International Fashion World. Gani, kada may mga beauty pageant, nagkalain-lain nga mga nasyon ang nagakuha sa iya pareho sa Iceland, Australia, Mauritius, Armenia, kag si Rabia Mateos ang Philippines. Actually sa Miss Universe, especially nga diri sa Florida ginheld, may aran ako ginbayuan ko si Miss Universe Australia, si Tegan Martin, tapos yung Miss Mauritius Universe, Miss Armenia, kag ang viral gown ni Rabia na bayuan ko man ng aton Ilongga na si Rabia Mateo. Siya man sa karon ang nagapadalagan sa Miss Worldwide International Pageant nga gitsuguran sang iya mentor kag subong siya na ang nagapamuno sang organisasyon. Nagalaom siya nga kuntani makapabayo man siya sa mga kandidata sa Bacolod sa mga national kag international pageants. Kanami sa Bacolod, siyempre palangga kung gida kag dira di ko naghalin sa Negros, especially sa Bacolod nga dira ako pinanganak. So ang gin-discuss ko ni gani sa sister ko kay Bambi, singko bang namin man nga maka-design man kita dira sa mga candidates man sa Bacolod to represent sang Miss Universe. Yung may ara dahil siyang Miss Universe Philippines. I think that would be really nice nga maka-reach out man kita dira kung sabihin kita bala naghalin. Panugyan niya sa mga young designers nga mangin pasensyoso, ilabi na sa nagkalain-lain nga mga personalidad sang mga tawo ang ginaatubang. Respetuhon ang mga kaupod sa team kag mangin humble sa tanan nga tion kag ipadayon ang maayong relasyon sa komunidad, pamilya kag sa makaako.